Dako nga kadalagan para sa banwa sang Sara matapos ini makabaton sang Seal of Good Education Governance sa ginpatigayon nga 2026 Washington SciKip National Education Summit. Ang pagkilala ginahatag sa mga lokal nga panguluhan nga may epektibo nga sistema sa pagdumala kag paghatag sang kalidad nga edukasyon sa ila komunidad. Ini ang ikatatlo na nga beses nga ginkilala ang banwa bangod sa epektibo sini nga pagdumala kag paghatag sang kalidad sa edukasyon para sa kabataan sang Sara. Lakip diri ang aktibo nga local school board, functional nga school governing councils kag mga inisyatibo nga nagabulig sa pagpaayo sang pagbasa, pagtuon kag pagtapos sang elementarya sa mga kabataan. Bangod sa padayon nga suporta sang LGU, nagdamo ang kabataan sa Sara nga nakatapos sang grade 6 kag ginbuligan man ang mga estudyante nga may kabudlayan sa pagbasa agod mangin mas interesado sa pagtuon. Ang Seal of Good Education Governance ginakabig simbolo sang kusog nga kooperasyon sang lokal nga panguluhan kag sektor sang edukasyon sa paghatag sang mas nami nga kaygayunan sa mga kabataan. 1, 2, 3, go. Ini si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa 5th Distrito. K5 News FM. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.